Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 10 na bulan sang Mayo, tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon, ang mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang kagaw nga nagtapik Philippine Standard Time las 6:38 antes ang pila ka mga isyu lokal kag nasyonal dire kita anay porti nga init ang nag-igo sa pila ka mga kaprobinsyahanan sang pungsod Pilipinas kag ini makahalit sa aton makatuga ini sang pamalatian suno sa pag-asa makabatyag kamo sang tuman nga kainit. Daw kapoy ka, daw galuya ka, heat stroke pa, kon matamaan na gid. Bisan diin ka manago, butang ka ga aircon ka, okay lang. Pero pagwa mo sa aircon, grabe, sudlo niya dahil ang lawas mo, sang porte sa pagkainit. Tumalagsahon ini, kay na-record sa Dagupan, Pangasinan ang pinakataas nga heat index o kon ining pinakainit nga temperatura bala nga mabatyagan mo sa lawas mo. Pinsara bala 51 degrees Celsius. Sos Maria Josep. Porte. Daw pinakataas nga hilanat. Kung hilanat ni tumbak nas ni. Ti amo ini ang na-record sadtong Sabado sang hapon. Suno sa pag-asa, nalabawan pa sini ang recorded highest heat index nga tuig. Diin na-record man sa Dagupan ang 49 degrees, 49 degrees Celsius sa itong Abril 16. Ang 14 ni Dagupan niya man. Ang report, mahimo nga magnubo-nubo siya, pero 49 gyapon degrees Celsius. Grabe, no? Ang discomfort bala daw hindi ka aliwasa ka amo ni siyang init nga mabatyagan naton. Grabe ya sa sulod sang balay daw ginasuhot ka sang init mo porte so extra gid nga paghalong. Na-record man sang ahinsya sa tong Sabado ang heat index sa Anaya sa Pasay 44 degrees Celsius. Sa Clark Airport sa Pampanga, 42 degrees Celsius. Sa Dipolog sa Zamboanga del Norte, 43 degrees Celsius.
sa Sangley Point, Cavite, 44 degrees Celsius. Halongid, 40. Daw ginahapo ka, daw ginalagas ka, daw hindi ka kaintindi kung diin galing ng init, gapalanupsop sa ibulawas. So, extra nga pagkalong. May COVID na, may 40 pa nga pagkainit. Gaaliwasa ka mo. Kung sagwa ka mga downtown area sa Bacolod, ay hindi Bacolod lang ha. Lala, sa Dagupan, guro, hindi kin magwantagid. Sa Bacolod nga niyo, kadto ka downtown, sos malayawsit. Matsag mo daw matumba ka, daw malipong ka sa 40 nga pagkainit. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sak tuig na lang sobra kag eleksyon na tuig 2022. Ang Comelec subong masako ang pagtuon. Ano ang ginatun-an sang Comelec? Number 1, suno sa Comelec, posible patigayunon ang eleksyon 2 kadlaw. O galing, may problema. Siling sang Comelec, kung 2 kadlaw, timatiner overnight, kadelikado sang mga baluta kung magtiner sa mga presinto. Isay na, sa ginatunan nila nga posible himuon 2 kadlaw. Ikaduha nga opsyon siling sang Comelec mahimo nga i-extend nila ang inuras sang binutuhay. Imbes nga 8 ka oras, himuon 12 ka oras. Galing may problema naman siling sang Comelec kung palawigon ang eleksyon, ti kinahanglan ang manunudlo shifting man. Hindi man pwede nga riktahon mo na ang manunudlo. Ti bangod shifting ini, kinahanglan sang dako man nga budget. Tiyamak pisarabla, 2 ka shifting ang eleksyones. Amo ni subong ang ginatunan sang Comelec. Sako-sako subong. Kagti mangayo pa na sila budget mo. Kung dugangan na budget, 2 kadlaw, 12 oras nga extension sang eleksyon. Porting preparasyon sang Comelec. Samtang, padayon ang registrasyon, padayon man subong ang pila naton ka mga politiko, amat-amat nga nagaginawa-gawa. Kay siling sang Comelec, pagi sila spokesman nga si James Jimenez, hindi man naton ina sila masaway. Kay wala pa man campaign period, hindi man pwede ni sila makusar, kay wala sila kapay sa ilang certificate of candidacy. Ginakabig nga hindi pa sila politiko, hindi pa sila kandidato. So, wala mahimo. So, ginahimo sa Comelec subong, tudutoon kung paano ini mapadasig, mahimo, nga wala sang matabo, bala, nga mga mulumilagro naman sa tion sang eleksyon. Nya katabo ganing disgrasya, sa 8 ka oras lang, kag matrasar pagpagdulong sa mga baluta sa ballot box, di kon padugayon kapagid, kag patiniron sa mga presinto, base mabutang sa delikado. Daw amo gid, porte, kinanglan, tunan ini sang maayo, para ang eleksyon sa tuig 2022, eleksyon bala, inang wala dinayaay, wala palapaway, kag wala sang maniobrahanay. Kabay pa, nga maplansa ini sang Comelec mas temprano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. May dulong sa aton sang Federal Lending Corporation. Ilapay balo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa lang ini sila kag nagatanyag sila sa mga masunod: ATM kag bonus loan, SSS kag GSIS pension loan, real estate mortgage loan, chattel mortgage kag car or truck finance loan, construction kag house renovation loan. Ang Federal Lending Corporation nahamtang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May ara sila satellite nga mga opisina
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Bangod sa katiga-ulo sa pila naton ka mga utod, ang Department of Interior and Local Government nagpaandam na sa mga local executives. Posible, mapasakaan kamo kaso kung mapaslawan kamo sa pagdumili, sa pagtililipon sa inyong lugar. Amo ning palayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo kahapon, kaso administratibo kag kriminal. Bao kahapon uli Mother's Day, porte, may mga pool party, kag iban pa, pinasira naman. Porte sos. Gagutok ang swimming pool, hindi maintindihan. Wala gid sipla. Grabe, amo na ni nga sitwasyon ta sa pungsod Pilipinas. Ang disiplina daw kabudlay gid sundon. Tiamo ini, nga ang DILG nagpapanaog naman sang bando. This time, ang mga local executives amo nang manabat kon pananglitan may madakpan nga mga pagtililipon. Ini mga puloparte nga ni mga tilipon-tipon sang grupo-grupo, meeting-meeting, kagiban pa. Ti ginadilian na ina. Amo ina siling ni Interior Secretary Eduardo Anyo, kung hindi kita mag-untat kagula disiplina, paano ta ini mapanubo ang ginaigo sang kagaw nga COVID. Kinahanglan istiktuhon. Isang una, ti mga barangay kapitan, kagiban pa, subungya, ang ginmanduan nga manabat amo na ang mga local executives. Siling niyan nyo, kung hindi ninyo ini masaway, kag hindi inyo matapna, kamo ang pasakaan kaso kriminal kag administratibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,